Isa ka working student nga nagbulig sa isa ka senior citizen nga nagasapupo sa iyang anak nga may diferensya sa paminsaron ang nangin Be the Change awardee sang Bacolod. Ang 4th year psychology student nga taga Barangay Villamonte nga si Fairly Preta ang isa man ka animal rights advocate. Aton siya nga kilalahon sa sining episode sang Baganihan. Setyembre sa nagligad nga tuig sang nasiplatan ni Fairly Preta kag sang iyang mga abyan ining isa ka senior citizen nga nagalukdo sang sinako nga scrap sa Dalan Lacson sa Bacolod. Ginpangita nila ang mga tigulang nga sadto nagapahuway sa kilid sang gutter matapos ang 3 man ka oras nga pagpamulot sang mapuslan kag mabaligya nga basura. Istorya ni Fairly daw hindi niya mabatas ang nabatyag nga kaluoy sa makita si Wilfredo Layagi nga nagabakintol sang kapins 10 kilos sang napulot nga sako kag mga plastic bottles. Gani paagi sa social media, ginpost niya ang video ni Tatay Wilfredo sa tuyo nga makapangayo sang bulig. First ko gid nga kita siya sa may Lacson Street, lagi na siya iyang route, Lacson Street lang gid. Nagabit-bit siya sang sako niya nga bugat-bugat. Wala magdumdum si Fairly nga madamo ang nagsabat kag nagsuporta sa iya nga panawagan. Ang video nga iya na post naglabot sa 6.2 million views. Gani sa makatipo na sila sang pondo gikan sa mga donors, ila giliw niya gintultol ang hayop-hayop ni Tatay Wilfredo sa kilid sang wayang sa reclamation area. Dala nila ang mga grocery items, bugas, biskwit kag mga kinahanglanon ni Tatay Wilfredo. Kaupod gali ni Tatay Wilfredo nga nagapuyo sa hayop-hayop nga himo sa trapal kag mga sako ang iya anak nga lalaki nga may diferensya sa paminsaron. Kami ka-chip-in kami sa mga friends ko, day Jedy, day Adi, day Rio, day Claudia. Ginistorya ni Tatay Wilfredo nga kabayin siya kita nga nagalabot sa kapin 400 pesos kada gabi ang iya ginabakal sang pagkaon, hindi lang para sa ilang duwa sang iya anak kundi pati na sa ilang mga hinuptanan nga ito. Wala sa mga pagkabutang ang magamay kag ang ila ginakanaan nga container amo man ang nagaserbe kalan-an sa ilang mga hinuptanan. Tungod sang sitwasyon ng day Tatay Wilfredo, gintinguaan ng day Fairly nga mapangitaan sila sang masayluhan nga ilistaran. Binula ng nagligad, tubtob nga liwat nga nakatipon sa day Fairly sang donasyon gikan sa ilang mga kakilala kag mga netizens. Pagi man sa bulig sa mga donors, natigayon nga nakasaylo sa ginarantahan nga kwartong mag-amay nga layage sa Barangay Bata. Malayo ini kung ikumparar sa ila ginatulugan nga wayang sa reclamation area. Gani lubos man ang pagpasalamat ni Tatay Wilfredo sa day Fairly kag sa tanan nga nagtinguwa nga sila ang mabuligan sa iya anak kag mga hinuptanan. Hindi ta magdinalok if may lang ta may offer, hindi ta lang pagdalo nasa lang sa luoy bala, dapat may initiative gid ta nga maglan gid hand, maglan gid help. May initiative gid ta nga ibutang ta sa actions aton nga luoy. Natungod man sa pagbulig ng day Fairly kay Tatay Wilfredo, nangin isa siya sa mga ginpasindugan sa pagdumdum sang 86th Charter Anniversary sa Bacolod, paagi sa nabaton nga Be the Change Award. Bisan si Mayor Albi Benitez, bilib sa bulawanon nga kasing-kasing ng day Fairly. Daw mo ginto nga dulot sa akon nga mga awardees nga ginhatagan sa recognition. Kay ang iya ginambal nga amo gini madumduman ko no sa iya nga tong gina-interview siya, hindi lang daw maluoy kita, kinahanglan na himuon kita. So kita yan man no, kaluoy man dason why na. So ang call of action sa iya nga to do something about it, amo to ang one of the reason kung agin hatagan ta sa award of Be the Change. And so I told her pwede kita to expand ang imong network kag ang reach to social media. Muna ang daw crowdfunding na ginatawag naton. So if we can leverage ang iyang ginahimo and hopefully damo man maka donate kag mag-support sa iyang kausa. Si Fairly katapos ang Back Project, isa ka animal rights group nga nagasapupo sa mga layaw nga ido kag kuring sa Bacolod. Agud nga mabuligan kag masustener ang personal nga pagsagod niya sa mga layaw nga ido kag kuring. Nagtrabaho kag nagpatukod si Fairly sang online thrift shop para makatipon sang dugang nga pondo. Magluwas sa pagpabaskog sang advokasya para sa mga strays, nangin aktibo man siya sa pagpasanyog sa kampanya para maamligan ang palibot. Nangin kabahin man siya sa ginpatigan nga tree growing activity sang Project Abyan sa shelter sang Back Project sa Barangay Alangilan.
Nangin kaupod ni Fairly nga nakabaton sang Be the Change Award ang manunudlo nga si Dr. Edwin Segovia, isa ka school teacher sa Banago Elementary School 2 nga naglunsar sang kampanya para mabuligan ang mga kabataan sa public schools paagi sa ginapanagtag nga libre nga mga learning materials kag school supplies. Kaupod nila nga nangin Be the Change awardee ang grupo nga Sagup Negros, isa ka food waste mitigation initiative nga ginatapuan sa mga student leaders nga nagarescue sa mga utanon kag kararuton sa mga merkado agud to nga mahimo ini nga linuto nga sarang mabaligya sa komunidad. Ang mga ginakabig simple acts nanday Fairly, Dr. Segovia kag Sagup Negros kabahin lang sa mga luyag nga mapasanyog pa sa Bacolod LGU sa tuyo nga makahatag ini sang inspirasyon sa kadamaan nga handa magbulig para sa iban nga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.